Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. ₱15 nga minimum nga plete sa mga public utility jeepney ang ginadusol sa isa ka transport group sa Western Visayas. Ini kasunod sa sunod-sunod man nga pagsaka sa bilis ng produkto petrolyo. Naglabot na sa ₱80 ang kada litro sa diesel matapos yung ipatuman ang ₱6 nga saka sa kada litro sini kahapon. Mas mahal na sa ₱2 sa kada litro sa gasolina. Gani ang grupo ng Western Visayas Transport Cooperative kon WVTC nagaduso na sang ₱15 nga minimum nga plete sa depasahe nga salakyan. Pero ginsiling United Negros Drivers and Operator Center kon undok Secretary General nga si Diego Malacad, isa ini sa mga iyara sa agenda nila buwas nga adlaw sa ilang Unity Forum. Magluwas sa saka sa plete, inaman istoryahan ang ginakabig nila nga makaalarma nga pagpangharas ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board angon sa modernization program sa gobyerno. Ilaman pag-istoryahan ang kuntani pagdula sa Oil Deregulation Law para mapanubo ang bilis sa produkto petrolyo. Kag ang ginaduso sa Region 6 nga pasakaan sang ₱6 ang minimum nga plete kag himuon nga ₱15 imbis nga ₱9. Sunod sa kay Malakad, kuhaon nila ang suggestion sa mayorya kag magahimo sa desisyon base diri. Kung siya lang pamakuton, kulang pa kuno ang ₱15 nga minimum nga plete. Pero hindi man kuno pwede nga tanan ipas ano na lamang sang mga pasahero. Ilabi na sa karon nga nagabatsag ang tanan sa kamahal sa mga balaklon kag nagabangon pa ng gikan sa pandemya. Sa buwas may baluan kung ano ang mga desisyon sang transport sector sa Negros. Actually, mas kuwan siya, mas lubo siya kung ang rate ng crudo ang basihan. Galing kaya ang kapasidad naman sa atong pasahero, hindi yan naman nakaya. Imbes nga, pito ka daw na sa kidulog, matabo sila, madulog na lang sa downtown, apat ka disisi, wala mo matod. Ang solusyon ka ba yan sa gobyerno,